afternoon sa imo ka good afternoon man sa aton mga kauturan nga nagapamati. Sir, thank you so much for your time. No? I know for sure nga masako pa kamo in terms of investigation kag follow-up. Sining latest gid lang natabo nga shooting incident dala sa barangay Punta Taytay. But tell us, sir, again, sir, would like to confirm sinong biktima sa sining insidente. Ano ang natabo, sir? At sir, nagiging sa pangalan sa ato na victim, si Certain Grega Alvinihito, 39 years old, married, resident sa Alunan Baybay, Barangay 35, Bacolod City, sir. Sir, anong background sang victim, sir? With regard sa background sa ato nga victim, sir, ari kita subong sa may Barangay Pilisa, kay ang biktima Drega Pauli, with regard sa may mga initial info kita, sir, gina-verify nga with regard sa pangontrata sa mga construction, sir. Okay, pero not necessarily nga contractor gid man siya, sir. Yes, sir. Yes, sir. Kung magsining kita nag-negosyar, buot siya nga middleman. Hindi pa ganyan nga sir ma-establish, sir, kung middleman siya. Amo na, sir, nga architect sa may barangay Pisa, kung siya rin sa puli, amo na nga ginag-verify nato ng information. Sir, now, dito to, sir, sa senaryo, no? Sir, ano man, paano ginatabo ang krimen? Diin halin ining si Mr. Hinito, sir, sa natabo ang insidente? Accordingly, sir, si Sir Hilito, alin siya sa may Mansilingan, sir, sa isa nila ka-project. So, nagpanyaga sila dira sa may Talabahan, sa may Barangay Sumag. Pagkatapos nila panyaga, masakay na sila sa iyang salakyan, taupod yung manang driver, kaga amo to, sir, natabo ang insidente. Okay, so malakat na gid man sila yatani. Yes, sir. Sir, ang area ay klarawon ko lang, Sumag sa Sakop or Punta Taytay? Sumag, sir. Pero lugar tuon sa may boundary na to, sir. Bali, sa may barangay Punta Taytay. Ano nga purok gid, sir? Purok mo sa Gana, sir. Barangay Sumag. Sige. So meaning pasaka na sa tani, sir. Ang suspect diin halin kag paano, sir, natiruhan ining biktima? With regard sa atong suspect, sir, nakakuha ito information nga suspect naton nagamotor, sir. Nag-u-turn sila, sir, sang pasaka na sila sa Sir Relito. So namo na to, sir, natabo ang pagpanglutan. Buot silingon na alin gid man di sila agri, sir, sa may Bangga Jollibee paubos dito papunta Taytay, nagliso lang sila sa nakita na nila ining biktima nga pasaka na sa pick up. Yes, sir. Oo. Anong mga pilas ang biktima, sir? Initially, sir, may pilas sa may ulo. Hindi po rin natin, sir, i-subject natin, sir, kung ma-request pa kita for autopsy. Para mabalangin natin kung ginaya mga injury, sir. May mga recoveries kita dito sa area, sir? Yes, sir, naka-recover kita sa 3 ka empty shell. Kaga, sir, isa ka slug, sir, sa 9mm. Bali, amo na mga bala na, no? Pero hindi pa nato ma-confirm kung ano gid nga armas ang iyong gamit. Yes, sir. Ma-request pa kita, sir, sa ballistic examination sa crime lab. May upod, sir, ining biktima sa natabo ang insidente, specifically itong driver. May nakuha na kita, yes, sir, nga detalyes halin sa driver, sir? With regard sa detalye, sir, sa mga suspect, amo na to kagina, sir, nga nagamotor, sir. Wala niya makuhaan di siyang mayo nga description ang mga suspect. Kay tabo ng itsura, gid? Yes, sir. Oo. May ara sa, sir, nga ginduga nga may impormasyon nga nabuyan sa PNP in terms sa kung ano ba lang posible rason kung nga aging tiro gid ining biktima. Wala dito siglanon mo kita sa iyang asawa kagina sa ospital. Ari kita subong, sir, sa may Barangay Pilisa kung din sila gatuli. Makakandak kita sa follow-up again nga mga investigation kung makakuha siya ng additional information. Sir, ipa-confirm ko na lang, total nakakadto na ka mo sa ospital. What's the latest medical bulletin sining biktima, sir? Atong, sir, na kasubo din naton nagtaliwan na ng biktima, sir. Pero naingagaw pa sa dala sa ospital, di ba, sir?
Yes, sir. Oo. Kay ti kadalo man sang pilas siya sa ulo ang pilas. In that particular situation, sir, kay kumo ining area kung sa dinatabo ang insidente, kalan-an ang atubang niya, may mga witnesses na kamo. Ang panasira kung ginagawa, sir, check kita sa mga CCTV footage sa lugar, sir, at mga additional pagod nga witness na biskan description kag kung ano bisakyan nga motor sa nga aton nga mga suspect. So far ay sunod na naton ng mga tikang sir nung pagkuha sang kopya sa mga CCTV. Pero in terms sir sa mga persona bla nga makasugid gid o kung mga saksi sa natabo ining krimen, may nagpalapit na gid man sa inyo, sir? So far, sir, wala pa gid, sir. Wala pa gid. Anong aton ayo, sir, basi may ara dito sa palibot bla, no? Nagapamati sila subong basi pa lang medyo ginakakulbaan sila nga maghatag impormasyon anong himuon nila, sir, para mangin ilabi na kun valuable ang impormasyon nga ila na ibaluan, sir. Pwede sila, sir, mag-text sa aton hotline number na 0998-598-7478 kung may sa aton na mga kauturan nga may ara sila nga impormasyon na yung nakulbaan sinabi mo katag, i-text na nga sa aton number, sir, tagang ilang impormasyon nga ihatag kag ila identity aton pagkataguon, sir. Ano mga anggulo karon, sir, nga inyo initially ginatutukan sa pagpatigayon sa investigasyon? With regard sina, sir, aton ginatanaw ang posibilidad din nga may kangtanan sa iyang trabaho, sir. Oo, sa ilabing nga negosyo or trabaho gid. Yes, sir, kay check din nato, sir. Kay may nakabaton kita sa impormasyon nga may ara siya nga mga kuan nga wala na layran, sir. Amo pa na nga akong i-verify. Mga transaksyon nga wala na bayran gid. Yes, sir. Pero may background na kamo, sir, in terms basi bla may mga previous cases wala man naton abi ginapangayo or may ara involvement ini sa before sa pila ka mga natabo nga mga nga mga natabo nga mga eksena, sir? With regard, sir, wala pa gid ko, sir, sa kwan check pa gid naton database, sir, basta yung mga pending sa mga case. So pa, sir, check din ito, sir. And kabalo ko nga ti ama ko mong effort nyo sumamo ni oras ara na kamo sa Felicia just to simply follow up this case. Nagpatigayon makita, sir, dragnet para nga madakpan to malagas ang mga suspect sa krimen? Ayos, sir, nag-coordinate makita sa aton operation center. And sige da nagpatigayon ng aton mga kapulisan kaupod man ng aton Bacolod City Mobile Force Company. But wala gid natin, sir, na intercept ang mga suspect. Sa anong atong apelasyon sa pamilya, ang apelasyon naton sa publiko, labi na nga may ara bla nga makabulig sulbar sang sini nga krimen, sir? Kita, sir, naunayo ito sa pamumunuyo, bakit may information sila regarding ka matabo nga putang kay Hilito na mag-text na sa aton hotline number. Kaya tama siya PNP, sir, ginatingwan tama na aton nga masrangan. Natabo gani ko, sir, ang time ko, sir, kakundak magita motor kag patrolling. Ang isa taka-patrol ara naka-standby sa may Putataytay. Ang isa raman sa may San Juan. Baka sir nga natabo pag itong incident, sir. Yan, man wala gid man natong ginapangayo, sir, no, galing kay kaisabla nga nagakatsyempuhan gid nga wala ang PNP or abi nagalibot man medyo malayong lugar kung magresponde gid man hindi naton manigar kung kaisa nga kalayo sa distansya bla, no? Yes, sir. Sige, Police Captain John Michael Tuburan, sir, thank you so much for your time and information kabay pa no nga masulbar ang iningkapat nga kaso sini nga semana, sir. May damo gid nga salamat sa imo dira. Sige, sir, madam, gid salamat kay God bless, sir, mayong hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Police Captain John Michael Tuburano, the latest investigations ng kapulisan. Medyo jutay palangkid ang detalye nga ila nakuha mga kaaksyon. Again and again, confirm ang biktima ang nagtaliwan sinigilang mga hapon gindala sa isa ka ospital dali sa sudad sang Bacolod mga kaaksyon. And then